Mga kapuso, hindi magkalipat nga magdala sang payong o kon kapote antes kamo magbiya sa inyo balay padulong sa trabaho o kon eskwelahan. Mangin maulanon subong adlaw, manami pang panahon subong aga sa halos kabugusan sang Western Visayas base sa rainfall forecast sang Metro Weather. Pero posible ang pag-ulan sa pila ka lugar karon sa hapon. Suno sa pag-asa, habagat ang magapaulan sa pila ka bahin sang pungsod, partikular na sa Luzon. Lauman sa gihapon ang mga local thunderstorms sa pila ka lugar.